Spirit FM, the best balita. Maayong pangalas 12 po sa mga masbatinyo. Para pangisda, ginligis an iya lambat sa napalupad. Off-season o pagasara sa Visayan Sea sa pagakuha sa tabagak, hasa-hasa kag tamban. Magatuna na. Kag pagasurvey sa nabilog nga Milagros, magatuna yana na adlaw. Ang lambat sa parapagisda na si Romy Alimon, may asawa kag nagaistar sa barangay San Andres, Balod Masbate. Ginligis sa nusad na palupad na angaran Idsa Jade 7 na antagiya sa ni amo si Edito Salodaga san barangay Tabuk, Rojas City. Kag unom na set san lambat an sinira sa ni na palupad nga nagakantidad 5,000 kada set. Kaya tanan ang halaga sa nasira na lambat 30,000. Kag nangyari ini sa nakalipas na Sabadong maga alas 2:30. Kag ini iga preparar sa tagiya na isasampahan sa kaso ini nga tagiya sa palupad. Kag sa nakalipas nga sanina Nobyembre 7 a 8 nagtuna an paga-implementar sani nga off-season sa Visayan Sea. Kag ini po na Visayan Sea pagabawalan an pagakuha sa asa tabagak kag tamban kag sa iba pang isda nga ginahimo na sardinas. Kag ini po nga Visayan Sea amo an hali sa boundary San Baser, Esperanza, pakadto po sa Hintutulo Island kag diretso pa Ulutayan, probinsya San Capiz. Kag hali gihapon po sa lungsod San Placer kag Esperanza, tuna didi pakadto sa Higanti Island. Kag hali naman po sa Higanti Island pakadto sa Bantayan, Cebu. Kag Bantayan, Cebu pakadto sa Barotac, Iloilo City. Kag ini po nga Visayan Sea, ini nga ginsakop sa Visayan Sea, igasara sa mga commercial fishing vessel kag bisan po sa mga tagjutay nga mga parapangisda nga nagakuha sa ni na tabagak, hasa-hasa kag tamban. Kag sabi pa po sa direktor sa VIFAR na si Attorney Asis Perez, dili lang po Visayan Sea ang pagabantayan. Kay sa mga nakalipas nga tuig September 11, nagsurat po ang mga obispo sa Kabikulan sa presidente na si Noynoy Aquino na nungod sa ni nga pag-abuso sa kadagatan sa Region 5. Kaya po hasta yan na padayon nga nagasabat ang opisina sa Bureau of Fisheries nga magkaigwang katumanan ini nga ginareklamo sa mga kubisbuhan sa Kabikulan nga maprotehiran ang bilog nga reyon ang kadagatan sa bilog nga Region 5. Kag na may igwa po kita sa paaram sa publiko, dili lang po sa Milagros, amo man po sa Palanas nga ang sa Milagros po nagtuna na sa tanan nga nagaangkon kag nagapanag-iya sa duta sa tanan nga barangay San Munisipyo San Milagros, probinsya San Masbate. Ginaabisuhan po ang tanan na ang presidente sa Pilipinas nagsugo na sa pagsurbey kag pagparehistro sa tanan na duta San Munisipyo San Milagros, probinsya San Masbate. Kag ana direktor sa Rehiyon Bicol naghatag na sa adlaw kung saan umatuna ang pagsurvey base sa probisyon sa Section 1 of Act Number 2259 entitled The Cadastral Act as amended by Section 1850 of the Revised Administrative Code Act 2711. Matuna ang pagasurvey sa mga duta
sa munisipyo sa Milagros yana na Nobyembre 12, 2012. Dagdag pa sa ni nasubay sa Section 4 of the Cadastral Act as amended by Section 1854, the Revised Administrative Code Act 2711, na responsibilidad na san kada usad na nagaangkon kag nagapanag-iya sanduta na isusurvey ang maske parsila lang na mag-request na makipagkita kag ihatag sa geodetic engineer na nagapamahala sa pag-survey. Ang tungkol sa tanan na impormasyon o detalye na huyot niya tungkol sa mga linya san lindero sa mga duta na iya ginaangkon, titulado man o igwasya san interest. Ang bilog na kooperasyon san tanan na nagapanag-iya san duta, mga barangay official kagan iba pa na mga interesado na tao sa duta, amo po an amon ginamawot para sa kayuhan san komunidad. Damo po na salamat. Ako po si Roberto Española, ang inyong correspondent sa Catholic Media Network. Spirit FM, the best balita.